kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw. Sa Talisay City, CENRO may nakita nga bayolasyon sa ginahimo nga pagpanghawan sang alagyan sang isa ka contractor sa Purok Kampuestuhan sa Barangay Kabatangan. LGU, CENRO kag contractor natalana nga magsapol sa madason nga semana para istoryahan ang reklamo sa amo nga development sa lugar nga kabahin pa sang Northern Negros Natural Park. Yari ang report. Nagpadala na sang sulat si Mayor Neil Lizares sa contractor nga si Jerry C nga untatan anay ang clearing nga ginahimo nila sa Sitio Kampuestuhan sa Barangay Kabatangan sa Talisay City. Ini matapos ginkwestiyon sang grupo ni Roderick Samonte nga isa ka advocate for environmental protection ang nagakatabo nga pagpanghawan sa lugar. Suno kay City Administrator Attorney Jonathan Ialdama, wala sang kahilabtanan ang LGU sa paghatag sang Special Use Agreement in Protected Areas ukon SAPA sang DENR sa mga pribado nga individual, pero natabo ang reklamo sa ila nga syudad, gani naghimo sila sang tikang. So, that is why we just want a clarification. Okay. What kind of activity will be doing in Kampuestuhan? At least the LGU should be aware because we have to consider last early this year nagbaha. So, you know, kung i-exploit ang forest na pa gid, mas madako pa gid ang aton nga problema later on kung tulubangon, no? Kaina, may inisyal na nga meeting sa tunga sang Community Environment and Natural Resources Office kag LGU sang Talisay. Suno kay Hiranggaya, may nakita sila nga bayolasyon sa natabo. Ang area nga may clearing nga ginahimo indi kabahin sa lugar nga gin-applyan sang SAPA ni C. Oo, may ano, may violation, pero ti gina-assess kung how far kay daw existing sabi nga road mo, may daw gin-expand gamay, daw ginakabkaban sa kilid. Sa madason nga semana, isa pa gid ka sinapol ang iga-schedule sa tunga sang LGU, contractor kag sang CENRO para matagaan sang tsansa ang tanan nga makapaathag sang ila nga bahin. Damlag pa, nagsaka sa lugar ang grupo ni Samonte kag ila nadiskubrihan nga may nagapadayon nga clearing. Iya ginkwestiyon kon paano ini natabo, kay ang lugar kabahin sa Northern Negros Natural Park nga isa ka protected area.